Weekend na naman, yari na naman ang pabalo namon sa inyo nga pang good vibes. Gusto mo magpaliwaliwa, mag-nature tripping pero hindi ka gusto maglakat sang malayo. Gusto mo chill lang. Gusto mo duara ka sa sulod sang forest ang vibes. May matugnaw nga tubig, sang busay, nga panaliguan, kag matahom nga view sang waterfalls. Ang amo nalabot nga lugar, suwakid para sa imo. Mga isa kag tunga ka oras ka drive, halin sa Bacolod, malapot mo na ini. Salakyan man, motorsiklo, pati bike, maka-parking mismo sa atubang lang sang busay. Diin, upunta buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Kag ni kay balo mo bala nga may Indian community diri sa Bacolod nga hubalin pa sa nagsugod ang pandemic, sila ang nagapakaon sa mga watchers kag mga pasyente sa Corazon Luxin Montelibano Memorial Regional Hospital nga ara sa shelter house sa Barangay 18. Kada gabi sila nagakadto sa shelter kag nagadulong sa mga pagkaon. Aton sila kanilahon kag pasidunggan sa baganihan sa Sunday at 10 a.m.